Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibaloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takdang 2:00 sa hapon.
Gihapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa malakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa ang aton si tagsa ka mga radyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello and good afternoon. Sa ini malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo na Pilipinas, again www.bomboradio.com. Sa liwat ang aton sini iyang pag-abi-abi sa tanan nga mga naga-enjoy na dira karon ho sa aton sini nga 630 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, hello and good afternoon. Ulalabot sa aton sini nga palaagyan sa aton sini iyang radyo, no, pinaagi sa aton sini nga 630 kHz sa kaangay nga radyo diri poderoso gid. Tuman ka poderoso nga radyo kaangay sa akon diri sa nawala nga parte, no, sa akon sini nga left side. Ang radyo humalin sang una tubtob sa karon kag tubtob sa katubtuban. Samtang nga ara ang radyo ka nagatukar ang inyo sini nga radyo ang aton sini iyang pag-inupdanay, no, ara kamo dira ari man diri ang Bombo Radio, no, updanay kita sa gihapon na ang aton sini pag-inupdanay pinaagi sa radyo ya hindi na iya dula mga kabombo. Bisan sa ginatuwag nga advent of social media, the advent of modern technologies and communications, ang radyo ya sa gihapon nagapabilin kag magapabilin mga kabombo. That is why 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Sa hindi malabutan sa aton sini iya nga pagwaragwag sa 630 kHz kon gwa na sa aton sini nga area of responsibility mga kabombo porte sa gihapon ma-enjoy ninyo kami pinaagi sa aton sini iya nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, again www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Wala labot sa aton sa official website sang Bombo Radio Philippines sa www.bomboradio.com. Sa gihapon, may ara makita sang local website, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton si Masuki. Ang aton si local website, again, www.bomboradio.com/Bacolod. Sa mga nag-enjoy dira karon ho sa aton siniiya nga tagsa ka cellphone pangod kay gin-downloadan sang Bombo mobile app, gina-welcome man kamo namon, gina-abi-abi kamo namon, no, especially si Miss Jazz here, gina-abi-abi ko kamo, no, ari diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang sa mga nag-enjoy na dira karon sa aton siniiya nga live audio streaming via our cellphone. Sa mawala pa naka-download sa ilang sinitag sa ka-cellphone sang Bombo mobile app, aber download na mo agod nga ma-enjoy ninyo kami mga kabombo, no? Pinaagi sa aton siniiya nga Bombo mobile app. And of course, hello and good afternoon. Kaway-kaway sa aton sini nga Bombo watchers, no? Pinaagi sa aton sini nga Bombo Facebook Live mga kabombo. Sa tanan na dira nga naga-enjoy sa aton sini nga Facebook Live, hello and good afternoon. Magapadala na sila karon sang mensahe ti isa-isahon ko ang inyo siniiya nga mga mensahe dugay-dugay, no, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. If you have still time, no, kay diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Pwede kita diri maka-ulo-unwind, maka-relax, no, maka-abasa-basa sa inyo siniiya nga mga
mensahe, mga greetings, no? Samtang nga nagapamati kita sa inyo siniiyang nga mga matahom nga mga kasaysayan sa kabuhi. So ulo unwind kita diriya sa atong palatuntunan kahapon lamang mga kabombo. Abi relax anay antes pa man sa nalalagko nga mga balita no diri sa aton nga mga programa humalin kaina sang kagahon hasta na karon sa kagabihon hasta na sa gabi mga kabombo no. So in the middle kinanglan may ara kita sang ginatawag nga ulo unwind kita no maka-relax kita sa makadali. And this is your program kahapon lamang para gid sa inyo mga kabombo. So padala na kamo sa inyo si makasaysayan kang aton sining pinaka main menu diri ang inyo sining nga true to life stories. Sa sining hapon may ara naman kita sa mga matahom nga kasaysayan nga paambit diri makuha naton sang leksyon kag inspirasyon. Syempre pa wala labot sa aton si Facebook Live, pwede man kita malantaw kag ma-enjoy pinaagi sa aton siniiya nga YouTube. Bangod kay may ara na sang YouTube channel ang Bombo Radyo Bacolod, no? Aber, just check it out, no? Try it mga kabombo sa mawala pa nakalantaw dira sa YouTube. Pwede ninyo kami malantaw, especially now, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Aber lantaw kamo dira sa aton sininga palatuntunan sa YouTube. Aber saylo kamo to be anay, no? Kag kung ara na kamo sa YouTube, come on, try it, no? Kung ara na kamo sa amon sininga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Don't forget to like, share, and subscribe. And of course, don't forget to hit the bell below mga kabombo. Ang notification bell bala sa dalom para kung ma-hit ninyo ini, ma-press ninyo mga kabombo or ma-click ninyo mga kabombo, no? Any time of the day kung may ara kita sang bag-o nga mga programa diri, no? Live videos mga kabombo sa aton si mga programa, no? Kundi ma-notify kamo kag malantaw ninyo mga kabombo, no? Especially ang inyo si mga paborito nga mga programa kag mga drama diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kag sa mga palatuntunan sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ara na gani ho sa YouTube ang aton si Masuki. Kaway-kaway sa aton si Masuki dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello and good afternoon sa kay Abigail Marinas watching from Makati. She is watching via YouTube every day, no? She is watching Bombo Radyo Bacolod via YouTube every day. Thank you so much upod man dira sa kay Isabel Cantila. Sila gini mga suki ta diri sa YouTube, no? Isabel Cantila, good afternoon. Happy Monday, Miss Jazz. Likewise, Isabel, no? I really love the name Isabel. Hindi gani Bella sa Twilight. So gina-welcome naton aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, pinalangga nga mga suki, mga kabombo via our 630 kHz sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo, sa aton siniiya nga live audio streaming, pinaagi sa aton sini nga official website ang www.bomboradio.com, local website www.bomboradio.com/Bacolod, Bombo mobile app, sa aton sini nga Facebook Live, and ang pinaka-latest via YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa pagbukas sa atong palatuntunan mga kabombo, ari anay ho ang aton si pambukas man nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ara na kamo dira, bawas ang mga naga-enjoy ka naga-request pinaagi sa aton siniiya nga mga palaagyan, naga-request sila sa ambahanon nga ginatiguluhan ngano. Ginapabugal tagid ang ngano. Bakit? Why? Nga mga kabombo, ginapabugal tani bangod ini amo ang aton sini nga grand champion, no? Pinakatahom sa tanan-tanan sang ginhiwat ang Bombo Music Festival 2019. Ang ngano nga amo ang grand champion
gin-compose nanday LJ Manzano kag Erwin Kagape. Si Mr. Erwin Kagape, mga kabombo, kag LJ Manzano, taga ano ini sila? Tumandok ini sila sang Davao City, no? Taga 325B Espanola Street, Mintal, Davao City. Mga Davaoenos ang nag-compose ni mga kabombo, dapat may ara gid dyan taga Bacolod, mga Bacoleños, no? Mga Negrense, may ara makita, pero dapat damuunta, no? Para nga ma-play naton diri kag bugalon kita nga mag-play sa inyo siniiya nga mga gin-compose diri nga mga true to life stories, mga ambahanon. Ang inyo si mga true to life stories nga ginimuan ninyo sang lyrics, butangan melodies, kag amo na ini, no? Kag kabay pa nga kung makahimo kamo sa inyo si mga true to life stories, no? I-compose, i-base ninyo ang inyo si mga lyrics sa inyo si mga true to life stories. Then mga kabombo, inyo ina nga ambit diri, no? Sa aton sini nga Bombo Music Festival. Although as of this time wala pa na push through ang aton sini pa indi sa pag-compose ng mga original beautiful songs bangod kay ti may pandemic, pero at least kun ara na preparado na kamo mga kabombo, no? Sana siling na naton ang aton si mga composers LJ Manzano and Erwin Kagape sang Davao City. Kag interpret ini ni Mr. J.R. Oclarit nga amo naman mga kabombo ang best interpreter sa amo nga gabi sang ginhiwat ang Bombo Music Festival 2019. Gin-arrange ni Arnold Buena, gin-mix ni Hulay Ray Asidor, ka very ano ni sa mga Asidor, no? Music-minded. Kag ang ining ambahanon nga no, is a song about a man pleading for his love who left him. Do kasakit ni kay grabe ang iya sini nga pag plead nga please love me, you're for me, go back to me. But this man is pleading for his love who left him. Mga kabombo, sakit, no? Yes, a hurtful song expressed in a very beautiful music. Ngano man nga di, no, mga kabombo, an expression of being hurt, emotionally agonizing in regrets which he still cannot accept that they cannot be together anymore. Nga ang ginbayaan mo ako, nga nga nagbag-o ka, nga naluyag ka sa iban, nga nadulang luyag mo sa akon. Dawat na lang, antuson na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May Tagalog pa na gani, no? Ngano, bakit? Tanggapin ko na lang, titiisin ko na lang, dahil wala nang tayo. Ang lahat ay nawawala, parang bula. Grabe, ano bang dahilan? Di na lang sana kita sineryoso, blaming yourself. Kundi man pala tayo, ang ikaw at ako ay isang magandang panaginip na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka para nako. Bakit nang abadi, bakit nang abadi, bakit nang abadi ka para sa akin. Katahom mga kabombo, no? Ang ining ambahanon ngano, no? Ang aton sining grand champion during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2019. Here it is, mga kabombo, aton natawon sa Facebook Live during the grand performance night sang ambahanon together with the best interpreter J.R. Oclarit, ambahanon ngano.
Dawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat-dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong dumanan, bisan wala ka na. Iagi ko na lang sa joke, smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang mulabaw, gugma lang o walay lain. Aparwa mo kini ibalo ka, tulo na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang sakitan lang ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Tuman kasakit, dawato na lang, maskin masakitan lang ko, no? Batuno na lang gid. Kung sa patag sang pagigugma, you are now hurting, just move on, no? Hindi mag-dwell dira kay kung hindi na magidya ang tao sa imo mga kabombo, no?
damo pa da. Sa aton sini mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki. By the way, happy 1 month old. Wow! Isa na kabulan si baby Anya Jail Oxianas Fernandez. Ginagreet ka gid ni sang family mo kag ni Tito Maxi Padparan. Ara si Tito Max. Good afternoon. No, happy 1 month old Anya Jail Oxianas Fernandez. And of course, aton si nga YouTube channel ara man si Epifanio Malunes. Good afternoon. At Miss Jazz Epifanio Malunes and Maria Isabella. Good afternoon sa imo. Maria Isabella, good afternoon. Thank you again sa mga naglantaw dira karon sa aton sa YouTube channel. But before that, mga kabombo, antes pa man, no, amoy itong aton sining grand champion during the Grand Performance Nights ng Bombo Music Festival 2019, ang ano. Yari anay ho, ang aton si isa sa mga winners, daily winners naton, ari na diri, magakuha na sa iya sini iya nga premyo. Excited gid ang aton sini iya nga mga malawagan sa kahanginan, mga kabombo, no? Kaya nagakadto sila dahil diri. So ready na ang aton sini nga pag-award together with Bombo Gracelyn Lubaton, arang aton sini nga winner, Bombo Gracelyn. Come in. Sige, wala pa man si Bombo Gracelyn, mga kabombo, no? Ari anay ang aton sini nga pag remind sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga maluyag dira magpadala sa inyo siniya nga mga entry sa aton nagapadayon nga 1-2 panalo promo part 20, mga kabombo, no? Ang aton sini nga 1-2 panalo part 20 sa gihapon, no? Ara kita karon sa aton siniya nga week number 5, mga kabombo, sa pag draw kag sa pag-award sang aton siniya nga mga winners, no? Sa paglawag sa aton si mga winners since November 29 na subong, mga kabombo, ikalima na nga semana kay we started our daily draws last November 1, mga kabombo. So 5 na ka semana, don't forget ha, 7 ini ka semana. So may ara pa kamo dako nga chance nga makaangkon man sa dalagko nga mapapremyo everyday nga cashiyahan, mga kabombo, no? Everyday from Monday to Friday ang aton siniiya nga pagpanagtag sa mga papremyo. 500 pesos sa cash and of course 650 pesos nga worth sa mga grocery goods, mga kabombo, sa aton siniiya nga 1-2 panalo part 20. Kag syempre pa, no, ang aton sini nga grand draw this coming December 25, aton sini nga grand draw or mahimuon kita, no, lawag kita sang isa ka milyonaryo this coming December 25 on the day of the Christmas Day. Bao happy gid ni, no, happy gid ang aton siniiya nga malawagan sang sa adlaw sang Christmas, mga kabombo. Mangin happy gid ni kun malawagan na iya sini nga ngalan from here ang aton sini nga millionaire. Kang aton sini iya nga grand prize is 1 million pesos. And of course, ang aton sini iya mga kabombo nga regional prizes nagadangat sa 50,000 ka pesos. So 4 ka mga magadaog sang 50,000 pesos ang himuon naton, mga kabombo. Talaptap gid ni, may ara sang magadaog sa Luzon 50,000 pesos, may ara magadaog sa Visayas, no, diri sa aton may madaog diri nga 50,000 pesos. Ugaling kung sa diin, no, diri bala sa aton area of responsibility, kabay pa, no, kung hindi gid makitaya mangin grand draw winner, kabay pa nga bisan diri na lang sa aton ang 50,000 pesos. Who knows? Just like basketball, no, bilog ang bola. the ball is circle. So since nga gina-draw na sa mga kabombo, so kabay pa diri sa aton magakadto, no? Especially ang 1 million pesos. So 50,000 pesos, 4 ang aton sini nga mangin winners, mga kabombo, Luzon, Visayas, Mindanao, and National Capital Region. Pero syempre, mga kabombo, may ara gid diri nga siguradong 3 ka mga winners nga magagikan diri sa aton sa Bombo
Radyo Bacolod, Bacolod City, kakabugusan nga Negros Occidental. Ang aton sining first prize is 15,000 pesos. Second prize naton is 10,000 pesos. And third prize naton is 5,000 pesos. So ano pang inyo siniginahulat man, no? Okay nang aton si winner. Ari na gani o, amo ni siyang aton siniiya isa sa mga ehemplo nga madaogig kamuya kung basta damo lang inyong mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day or the more chances of becoming a millionaire. Without much ado, ara na subong sa aton sining Studio B si Bombo Gracelyn Lubaton together with our winner, Bombo Gracelyn. Come in. Yes, Bombo Jazz. Live kita diri sa Bombo Jazz. Live kita sa Studio B. Yes. Kakopod ko ang aton nga winner, si Ma'am Rosemary Vargas. Bombo Jazz, Alright. nagikan pa siya sa the City of Victory from Wow. Victoria City. Ma'am Rosemary, kamusta? Okay lang. Okay lang? Okay, good, no? Okay, gid ah. Oo, anong ginahimo mo ginasang napatian mong imong ngalan? Last 9, sang aga, kaaga pa? Nalipay man kay nalawagan ang akon nga proof of purchase kaga ang akon da nga entry. Oo. Di kapila ka na magdaog? Mga second time na. Second time, first time ni sa 1-2 panalo, part 20. 1 to panalo, part 20, kisa pa lang. Ano ba mo ka nagdaog ikaw? Salamat gid sa Bombo kag sa tanan nga mga staff kag ang mga produkto nga gin-entra diri sa ang entry diri. Ano ganing ginakabisihan ta? Nagabisi lang ko sa akon nga business dahil sa tindahan sa mga sa BCC. Ano yung mga nabaligya, ma'am? Mga prutas lang kag mga lang mga lamas, amo lang na. Baka namin, isang baligya, Bombo Jazz ni Ma'am Rosemary, kay prutas, may ligon ako sa prutas. Yes, we need fruits. Oo, gani. Nagmahal Subong ang nga mga... pandemya. Yes, so importante gid nga may prutas kita nga nakaon, no, sa dood lang tanan, especially pandemic. So, ma'am, anong mga pinakabarato nga subong nga prutas? Mga grapes mo barato, subong grapes. So 100 na lang. Ubas. 100 na lang ang grapes. So, Yung agi ko sa Victoria, sa puli ko sa Cadiz, bakal ko to. ah. Gani. Bombo Jazz, ihatag na ang premyo ni Nanay Rosemary. Go ahead. So, ari man nanay, imo nga premyo nga cash, no, 500 pesos. Ihanda natin nga mga kamot. Sa pagbaton, una nga hatag. 100, Ikaduha nga hatag. 200, Dapat energetic. Ikatatlo nga hatag. 300, Ikaapat. 400, Kagang ikalima. 500. Wow, Miss Jazz, no? Bombo Jazz. Pakon mo na, no? Nabaton niya na ang iya nga 500 pesos nga cash kag. Hindi pa na kumpleto, ripo. Sa kabalde nga puno sang groceries. Okay. So 650 pesos isang worth of groceries, Rosemary. So anong mahambal mo? Salamat gid mga madamo sa Bombo kag sa mga staff na nakadaog ko di sa inyo nga promo. Pangagdang iban nga magintra man. Hindi ka palayo, ma'am. Hindi ka palayo. Okay. Basta radyo. Bombo. Number? Number 1. Okay. Again. Basta radyo. Bombo. Number 1. Okay. There you have it. Bombo Jazz. Ari na. Tapos natin sining paghatag sang premyo. Okay, live dire sa Studio B ni si Bombo Gracelyn Lubaton na hatag sang award para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa imo Bombo Gracelyn Lubaton. Congratulations sa aton siniiya nga winner, mga kabombo. Ma-witness nyo gina everyday, mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga mga nagadaog, nagabaton gid sang ila sini nga premyo, no? 500 pesos nga cash kag worth of grocery goods nga 650 pesos. Samakon mo na, mga kabombo, no? Wala na diriya hocus pocus, realidad kag ang premyo amogid ang nagahulata sa winners naton, mga kabombo, no? Kag syempre ang wala na diri sang scam. Premyo nyo yaya, cash 500 pesos na cash ginaidayon. Okay na kita dira, mga kabombo. Sige. Antes kita magpadayon, by the way, later lang. Good afternoon lang gid sa kay Lord Lynn Suarnaba Heroso.
Good PM Ms. Jazz Subong, November 29, ano na ta nga week? Ara na kita sa week number 6. Am I right, no? We are receiving week number 6 entries, mga kabombo, no? Kay ang gina-announce naton Subong, week number 5 ini. So you still have time, no, to send entries, mga kabombo, sa aton sining 1-2 Panalo Part 20. Ara na kita sa week number 6. Hasta ini sa week number 7, mga kabombo, antes pa man naton nga ihulaton ang December 25 para sa aton sa Grand Draw. So subong kinanglan niya amo ining panahon nga damuon ninyo ang mga entries ninyo. No, kay kung tapos ng aton sini nga kung ara na kita sa deadline, takop nang inyo sini mga pagpadala sa inyo mga entries sa week number 6, sa week number 7, di wala na kamo sang tsansa no nga maka padala sa inyo mga entries. Subong bukas sidya. This is the time for you nga magpadala sang madamo nga entries kay tanan nga mga non-winning entries from weeks 1 to 7 amo na siya ang madala sa aton si Grand Draw. Subot silingon amo ni siya subong ang aton siniiya nga banking time, no? Magbangko sa madamo nga entries kada semana agod nga wala labot nga may chance kamo magdaog every day no sa aton nga daily draws kundi may damo na kamo nga na butang, no, damo na ang inyo siniiya na bangko nga mga entries para dako ang inyo si chance magdaog sa aton siniiya nga grand draw this coming December 25. 1 million pesos ang aton sini nga grand prize. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita na sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang. By the way, standby ka mo, basi diriman sa kahapon lamang. Pagalawagon ang another winner naton for today, November 29. Pagkatapos lamang sini. Basta Radio Bongo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens,
kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo!
Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas. Sa takna ng alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gyapon ining inyo alagad si Miss Jazz. By the way, sa mga nagalantaw dira sa aton sininga YouTube channel, good afternoon lang dira, especially si Senya Acolyador. Sining ni Senya Acolyador, hello Miss Jazz, please greet Ephraim Juarez Jr. No, please greet Ephraim Juarez Jr. Fast recovery lang sa imo kay ahay na stroke ining ano man ni Senya Acolyador, no? Ang ginagreet diri ni Senya Acolyador si Ephraim Juarez sa sining fast recovery kay na stroke ini siya. God bless you Ephraim, no? Kag subuman sa imo Senya Acolyador. Salamat gid. Good afternoon man sa imo Arnel Aquino Bacan Sr. Tamyaw lang ko diri samtang nagahilay-hilay kag nagapatuyo Miss Jazz. Thank you so much no sa imo Arnel Aquino Bacan Sr. Si Emmanuel Grados Diamante, good afternoon. Juvie Sarge Amodente, hello Miss Jazz. Dira sa may New Zealand. Ivan Cerveza, good afternoon. Danthea Merced Flores, Miss Jazz, avid listener and watching your program kapon lamang. Pag-greet Miss Jazz ang akon nga doctor nga si Dr. Mary Ann Hoxon Gibuson, kang iya sining utod nga si Cesar Hoxon nga naga-celebrate sang birthday nila subong nga adlaw watching from Bago City. Happy birthday. Josephine Malunes, good afternoon Miss Jazz. Ganda talaga Miss Jazz ng Ngano Music. Yes, that is why ginapabugal tag gidna kay Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019 ang Ngano. Si Lordlin Swanaba Heroso, good afternoon Miss Jazz. Kag si Mami Ana Sinoro, good afternoon. Eddie Laos, Mary Grace Bendol Bunda, hello Miss Jazz. Ang akon sininga entry, Silver Swan Soy Sauce. Okay. Wow, sarap. Pwede get, no? Ang imo sining entry. Silver Swan Soy Sauce, wow, sarap. Kag subo man si Rodrigo Subebe Jr., maayong hapon lang get. By the way, antes makita magbasa sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history ka sa inyo sininga sulat. Ari anay ho, may hambal ko gid no? Bombo Harold, ready na kita sa pag-announce na sa aton sing winner. Here it is. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay mga kabombo, ang aton sininga winner number 2 for today, November 29. Ang aton sininga winner, ari na sa akon si mga kamot. Of course, draw ini, pinaagi sa pag-supervise sa aton sininga FDA representative, si Sir Rodel Longares, no? At the same time sa aton sininga Department of Health, no? Ang aton sininga winning entry, no, sa sulod may ara sang proof of purchase nga Silver Swan. O hambal mo bag-o lang gid, no? Mary Grace Bendol Bunda, no? Ang imo sininga nga gimpamangkot parte sa imo sini nga POP, no, proof of purchase nga Silver Swan. Amo man ini ang gamit nga proof of purchase ang aton sing winner number 2, taga number 32, Rizal Street, Murcia, Negros Occidental. Congratulations to you, Libertad G. Albuera. Hindi ni siya taga Libertad, taga Banwa sang Murcia ni siya. Pero ang ngalan sa aton sininga winner, Libertad G. Albuera, sang number 32, Rizal Street, Murcia, Negros Occidental. Ginalawag ko ang imo sininga ngalan, Philippine Standard Time, 48 minutes, no? 48 oras ang nakalipas sa takna ang alas 2. 2:48, you have 6 hours, mga kabombo, no? Especially sa kay Libertad G. Albuera, may ara ikaw sang 6 ka oras to claim your prizes. So be here on or before
2:48. Okay? 2:48. Alas 2:48. Amo ni ang akon sini lawag sa imo sini iya nga ngalan. Okay? Make it 2:48. Alas 2:48 until 8:48. Okay? Be here on or before 8:48 kay anom ka oras ang palugit namon sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Since you're from Murcia, kinahanglan subong nga daan ya, himos ka na da para nga hindi ka magabihan magpauli sa karon. No? Libertad G. Albuera. Congratulations again, Libertad G. Albuera sa number 32 Rizal Street, Murcia, Negros Occidental. No? Come on over, Libertad G. Albuera. Claim your prizes. Saliwat, congratulations Libertad G. Albuera sa number 32 Rizal Street, Murcia, Negros Occidental. Ikaw ang aton sining nga winner. On or before 8:48, kinanglan ari ka na diri. Himos na da para hindi ikaw magabihan. Okay? Claim your prizes na. By the way, antes kita magbasa sa aton sining nga letter sender, ang aton sini iyang letter sender, nagapakilala lamang sa kay Benny, si Benito, 36 years old, sa barangay Granada, Bacolod City. Antes aton basahon ayan sini iya nga kasaysayan, ari-ari mga kabumbong aton si kahapon lamang, Today in History. Let's go sa aton sini nga world history. At least for your information, FYI, parte ini sa mga kauturan naton nga mga Palestinhon, no mga Palestinian people nga ti nangin sentro ini sila sa masami sa eye of the world bangod sang pila ka mga pag-ilinaway no dira sa ila sini iya nga ginaokupar nga lugar mga kabombo no. Sa aton sini nga world history para sa aton sini nga informasyon para sa ihibalo sa aton sini especially mga kauturan nga mga hubines no sa aton sini nga mga millennials. Sa aton si world history sa kaangay nga petsa subong adlaw, Nobyembre 29 sa tuong tuig 1938 mga kabombo. Kung aton isipon mga 43 katuig na nakaligad. Sang una nga gin-organize kagin observe mismo sang United Nations o kon UN mga kabombo ang ini nga selebrasyon. Ila ginatawag nga International Day of Solidarity with the Palestinian people. No? When we say solidarity, you're making peace and ginapangibabaw ang ginatawag nga harmony mga kabombo. No? So subong nga adlaw every year inigali. No? Isa ini ka UN organized observance ining every 29th of November, no? Importante ini sa mga Palestinhon parang mabuligan sila, mga kabombo, nga ma-iron out ang mga problema sang aton si makauturan nga mga Palestinhon. No? Bisan ano pang aton si nga duag, ano ang aton si nga race, sige po sa tubangan sa Ginoo ya, magululutod kita tanan, mga kabombo. No? So, amo ini kon every 29th sa bulan sa Nobyembre kada tuig may ginahiwat gid especially sa pagpanguna sa United Nations sa UN ang ginatawag just like today International Day of Solidarity with the Palestinian people. Isa ini ka sinasiling na naton organized observance sa United Nations. Kag ang ini nga event especially subong adlaw ginapatigayon ini sa headquarters mismo sa United Nations dito sa New York, mga kabombo sa Estados Unidos. Kag subuman sa mga talatapan sa mga sub-offices abi, no? Sa mga talatapan sang United Nations. Ginahiwat
ang ining International Day of Solidarity with the Palestinian people, mga kabombo. Ang iban pagid nga nagahiwat wala labot sa New York nga amo ang headquarters gid sa United Nations. Ginahiwat ini sa Geneva, sa Vienna, kag subong man sa Nairobi, kung sa diin may ara sa mga taltapan ang UN. Kag it is generally held on November 29 each year to mark the anniversary of Resolution 181, which advocated for the partition of Palestine into two states, no? Amo ini mga kabombo ginadumdum ini ang paghimo kag pagdihon sang anibersaryo man subong man nga adlaw sa gindihon nga Resolution 181 sang United Nations nga naga-advocate ini sa pagtunga no fairly and squarely sang mga Palestinhon sa duha ka mga estado, no? Ang isa, ang Arab state, kag ang isa, Jewish state. Amo ni masami nga ang naga-ilinaway sila, kay ti naga-inagaway sila sa ila siniya nga lugar, mga kabombo mo, no? Ang ining Resolution 181, naga-advocate ini mga kabombo sa pagtunga, no, sang mga Palestines into two states, ang Arab state kag ang Jewish state. Sang 2003, ginobserbar ini ang ini nga observation subong adlaw sang December 1. Kag ang annual observation mga kabombo sa nasilin ko na gintukod sang UN General Assembly Resolution 32-40B sa tong December 2 of 1977. Kag ini, of course, sa nasiling na naton ang observation formally ginhiwat pinakaunang kakaginan sa tong tuig 1978 mga kabombo, no? Mga 43 years ago sang ginhiwat ang ini nga tuigana nangin tuigana nga selebrasyon ang International Day of Solidarity with the Palestinian people, mga kabombo. Kag subong man nga adlaw may special commemorative activities nga ginahiwat kag gina-organize sa mga Division for Palestinian Rights sang United Nations Secretariat, no? Ginapamunuan gid iniya sang United Nations, no? May ginahiwat ini nga mga consultation upod sa mga komitiba, no, sa Committee on the Exercise of the Inalienable Rights of the Palestinian People, no? Problemado gini ang aton si mga kauturan nga mga Palestinhon mo. That is why gina-iron out ini especially today sang United Nations, sa pagpamuno sang United Nations. Sang 2005, mga kabombo, ang United Nations naghiwat ang ining 2005 nga event nga gipamunuan sang United Nations, naghiwat ini pinaagi sa pag-include sang mapa nga nagapakita sang tanan-tanan nga ginhimo, no? Tanan-tanan nga gin-replace bala, no? All of Israel replaced by Palestine, ginbutang sa amo nga mapa para hindi na sila mag-ilinaway, mga kabombo. Kag ining mismo pakita, no, sang mapa nga ni mga kabombo sa pagtunga sang dapat nga i-claim sa mga Jewish people, no, sa Israel, sa mga taga-Israel, kag subong man sa mga Palestine people, mga kabombo, ang ini nga paghimo sang mapa, no, pagpa-intende sa ila nga amo ining inyo sining nga lugar, amo may ini ang lugar sang piyat, no? Gin tambungan mismo sang Secretary General sadto nga si Kofi Annan kay iban pagid nga mga senior United Nations o kon UN officials, mga kabombo. So ang celebration of the International Day of Solidarity with the Palestinian people sadtong 2007 naman nga ginhiwat didto gid mismo, no, sa Madrid, Spain, mga kabombo, no, nangin isa man ini ka hindi malipatan ang ginhiwat nga 2017 nga celebration dito sa may Madrid, Spain, mga kabombo, no, kung sa diin ang Palestinian ambassador to Spain nga si Musa Amir Ode ara man nagtambong
sa among nga obserbasyon, mga kabombo. November 29, 1947, sadto sang UN General Assembly nag-adopt sang plan as Resolution 181. Amo ini subong ginadumdum gid ang Resolution 181 nga nagarecommend sa pagtukod pag-create sang independent Arab kag subong man independent Jewish, no, independent Arab state kag independent Jewish state, kag ang special international regime for the city of Jerusalem. Ining partition plan, mga kabombo, para nga i-iron out ang mga nagailinaway dila since time immemorial ang pagilinaway sa mga Arab people kag Jewish people, mga kabombo mo, no, hasta pagani subong bisan may ara na sa ginatawag nga hiwat kada tuig sa sining ginahiwat kaangay subong nga International Day of Solidarity with the Palestinian People sa pagpanguna sang United Nations. Grabe, mga kabombo, no? At least nahibaluan naton kung nga ang nagailinaway na sila. That is why nga ginhatagan iniya sang nagakaigo nga pagtamod sang aton siniya nga international body, no, in order to promote bala sa ginatawag solidarity, harmony, peace, labi na gid sa sining tunga, no, sa mga Arab people and Jewish people, mga kabombo. Amoy itong aton sini kahapon lamang today in history. Yari na kita sa aton sini pinaka-main menu ang kasaysayan ni Benny. Si Benito, aka Benny, 36 years old, sang Barangay Granada, Bacolod City. Ang iya sini kasaysayan, iya sinigin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz. Tawag lamang ako sa kay Benito, Benny for short, 36 years old, sang Barangay Granada, Bacolod City. Miss Jazz, nagsulat gid ako labi na gid sang time nga naanad ako bala mamati sa mga ginabasa dira nimo nga mga true to life stories sa imo sini nga palatuntunan kahapon lamang. Daw nanging kabahin na ini sa matag adlaw-adlaw ko nga tanan nga aktibidad ang mamati sa Bombo Radyo since nga nagka-pandemic kita. Malaan mo, Miss Jazz, masako ako nga klase sang tawo, bangod isa ako ka-ahente. Bisan diin lang ko yung Miss Jazz nagalagaw, pero sang time nga nagka-pandemic, diri na daw ginpriso man ako sa amon sini nga puloy-an. May ara ako, Miss Jazz, sang girlfriend nga amo karon ang akon sini nga problema. Ang akon si girlfriend tawgon ta lamang sa kay Lizelle. Si Lizelle, Miss Jazz, abi mo, magulang man ako sa iya diin-diin kay si Lizelle is only now 25 years old. 11 katuig ang akon sini iya nga namagulangan sa akon si girlfriend. Hambal sa akon mga kilala nga mga friend ko man nga mga lalaki, intindihon mo na lang ang girlfriend mo bangod kay ginpili mo mas manghod sa imo diin-diin. Balaan mo, Miss Jazz, ang problema ko karon sa akon siniiya nga girlfriend nga si Lizelle. Ara bala, Miss Jazz, nga ang tendency niya i-compare ang amon sini nga relasyon sa relasyon sa iya sini nga mga kakilala, siya sini nga mga best friends man. Kung ano ang nanamian niya sa dalagan sa relasyon sa iya sini nga mga best friends, gusto niya man nga ihimuon namon. Ti ako nga daan niya, Miss Jazz, antes pa man niya kilala na ako ni Lizelle. Kaginbato niya man ko, isa ako ay kahipuson nga klase sang lalaki, kag seryoso, sa bisan ano lang nga bagay. In fairness, Miss Jazz, palangga ako gid ang akon sa girlfriend, kay bisan kung kaisa may pagkabata-bata siya.
Pero kanami man sa iya siniiya nga mga plano sa amon siniiya nga relasyon. Kag para sa ako, Miss Jazz, 100% sure ako, kampante ako sa ako sa girlfriend nga ako gid ang iya siniiya nga ginapalangga kag ginahigugma. Amula na ugaling, Miss Jazz, nga si Lizelle medyo masabad. Sa nasiling ko na gina-compare niya kami sa iya siniiya nga mga best friends man nga may mga karelasyon man. Bisan gani, Miss Jazz, ang akon siniya nga batasan bala nga hindi ko showy sa akon si pagpalangga sa akon si girlfriend, pero God knows that I love my girlfriend Lizelle. Bisan sa iban nga bagay siguro, Miss Jazz, dra lang ko nagabawi, pero wala gid ko ya siling nga nagapakita, especially ang ipakita ko gid ang akon si pagpalangga sa iya sa tubangan sang mga tao. Nahuya ko na Miss Jazz. Hindi ako amuna nga klase sang lalaki. That is why sa masami nagaingos siya sa akon nga pareho ko no sa amigo, sa boyfriend, sa nobyo sa iya sini nga best friend nga babayi nga showy gid magpalangga. Masami kuno na iya kada birthday, kada may celebration, ginapadalaan gid siya kuno ya ang iya sini nga girlfriend, iya sini nga abyan nga babayi, suod ya gid nga abyan, ginapadalaan sa mga bouquets of flowers and chocolates. Ginakadtuan gid sa iya sini iya nga kundiin siya sa ila balay, hindi gani sa iya sini nga office. Di nga ako no nga ako ya wala gid. Isa pa gid, Miss Jazz, gina-compare niya ang amon sini iya nga relasyon sa iban nga mga relasyon. Nga kung kaisa para sa akon, amo ni ang problema ko karon sa iya. Ipuson ako nga klase sa lalaki, Miss Jazz. Rason man nga, kung may mga palamangkutano na siya sa akon, kag nga amo ni kahaw, nga asilaya, okay man niya. Wala na lang ako, Miss Jazz, kasabat. Amo nang rason ko nga ang akon sini nga nobya, Miss Jazz, na si Lizelle, masami nagakusmod na siya, kag nagakumod. Kay bisan ko no paghambal sa akon nga, I love you. Paghambal sa iya, abi nga I love you, wala ako masami ginahambal. Kay para sa akon, Miss Jazz, no need. Kay she knows pretty well nga palangga ko gid siya. Kag ang pinaka ginakaptan ko gina, wala na ko sang iban pa nga ginapangita, kundi siya lang. Siya na gid lang, kag kun makasupot-supot na kami, makabakal kami sang amon sini iya nga target nga pagatindugan sang balay, bisan gamay lang daanay nga lote, kag patindugan namon sang balay, ti ara na sa ako niya, Miss Jazz, nga plano. But silingon, wala mang kuya abi nagayampak-yampak sa kay Lizelle. I am dead serious sa amon sining relasyon. Kung tani bala, mangin ano na lang ni siya, mangin thankful and grateful nga bisan amo lang ko ni, hindi ko showy, hindi man kuya palahambal nga I love you sa iya, pero kampante siya dapat sa akon, kay promisa ko na sa iya. Sa karon, Miss Jazz, nung kaisa, she's getting into my nerve ang girlfriend ko, although nga siling gani sa mga abyan ko, at tubangon mo na, kaging pili mo, mas manghod diin sa imo. Kung kaisa, Miss Jazz, amo na ang akon siniiya nga problema, kay doon natakaan ko bala, sa hagay ka kumparar sang girlfriend ko, sang amo relasyon, sa iban nga relasyon. Miss Jazz, anong akong sinibuhaton, paligatagi ako sang laygay. Maraming salamat ang tagpadala, si Benny, 36 years old, sang Barangay Granada, Bacolod City. Well, Benny, sundon ko man ang hambal sa mga friends mo sa imo. No, una, anhon mo na kay na girlfriend ka sang mas bata sa imo. Ambalon ka pa sa iban nga cradle snatcher, no? Pero when we say age doesn't matter. Wala na yan sa edad, no? Ang nagapalanggaan ay nga duha ka mga tinuga, wala na yan sa edad. If you're 36 and Lizelle is 25, so be it, no? Why gid na iya problema? O galing kay may kamatuoran ng hambal nga when you say maturity, syempre mas mature ikaw sa imo sing nga nobya.
No, gaan mo man gamay nga i-stretch mong imo si understanding sa imo si girlfriend kay anhon mo kay 25 siya. Although nga ti ara naman na sa insakto yung nga edad, no? Ang 25. Pero since nga amo na siya, uluin tsindihon mo lang. Although nga ti hambal mo, she's getting into your nerve kung kaisa do sobra na, that is why nga nagpautwas ka diri, no? Benny, ang himuon sa imo sininga girlfriend, no? Kay ti paano man abi mabalaan sa girlfriend mo ang side mo kay gahipos ka lang. So sometimes no para sa Arab lang it takes two to tango sa relasyon, dapat ya ang free flowing communication, no? Kung may pamangkot na si Lizelle sa imo nga anga wala kaya naghambal sa ako niya I love you from time to time. You're not sending me flowers anymore or you're not sending me flowers, no? Do kanta. You're not the flowers anymore. No? Dapat sabton mo man, no? Para mabalan ni Lizelle ang imo siniiya nga kung ano ang imo sini nga rason, no? Kag istoryahan mo si Lizelle nga ti since nga nobyo mo nako, ginbaton mo kuya of who I am. So, i-remind mo si Lizelle nga please hindi pag i-compare ako sa nobyo sa mga kilala mo. Hindi mo pag i-compare ang aton sining relationship kay lain man sila, lain man ta. I-assure mo siya dayon, no? Ihambalon mo si Lizelle, I don't like nga prangkahon mo siya, why ginaya problema, kati girlfriend mo naman na. In a very nice way, kaya sunod pa sa imo si Lizelle, do medyo bata-bata, basi bala ma-hurt man siya, hambalon mo siya nga, in a very nice way nga, Lizelle, you should accept me of who I am. Kag, dapat, hambalon mo siya, i-remind mo siya nga, I don't like you comparing us, ang aton sa relasyon, sa iban. Kapag katapos sinahambalon mo siya nga, I love you, bisan wala ko naghahambal sa imo. Palangga ko ikaw, may mga plano na kita, i-assure mo siya nga bisan hindi kaya amo sina. Pero sa gihapon, hambalon mo siya, bisan once lang nga, I love you, that is why may plano ako sa imo. May plano kita sa aton sininga kabuhi, eventually, kung kita na ang makasal, kag ikaw ng akon si mangin asawa, kag ako ang imo si mangin bana. So i-assure mo lang siya, kag i-remind mo siya nga, hindi dapat nga i-change mo ako sa gusto mo. Kay amo ako sini, that is why nga, I am also accepting you of who you are, bisan bata-bata ka, bisan mas manghod ka sa akon, pero gina-accept ko ikaw, nga ikaw, kagkabay pa, nga batulong naman ako kung sino ako, no? Sa inyo man sina nga pag-istoryahan ay Benny, kay inang problema mo na pila kadlaw kung wala na siya nakabalo sa imo sini nga part, kinahanglan you should talk, no? Kinahanglan may istorya ka man, bisan hipuson ka for once and for all, no? I-istoryahon mo man ang imo sini nga girlfriend nga si Lizelle, ipa-intsendihon mo siya sa imo sini iya nga part man kung anong gusto mo para mabatian niya kamay baluan niya, no? Sa boy and girl relationship, no, samtang nga nagapreparar ka mo sa inyo siniya nga mangin future, i-exercise nyo na ang ginatawag nga transparency, no? Ang communication. Communication is the key, no? Kinanglan bisan hipuson kada kung kamuya ti hambalanay ka mo, no? I-pour out mo man ang gusto mo, ang nalainan mo sa iya nga para ma-straighten niya man, matadlong niya man, kag ma-avoid niya man bala nga hindi ka nagali na namian sa ginahimo niya, no? Kabay pa Benny, ma-iron out ang inyo siniiya nga problema ni Lizelle, no? Kag kumpara ka mo sa isa kamo ginaya. Kag kabay pa nga ipangibabaw ninyo bala ang pagrespeto, no, sa isa ka isa. Siguro si Lizelle ni medyo brat ni sa imo kay ti palangga mo, ti amo na daw kung anong gusto niya nga matabo, nagakatabo sa iya sini nga kilala nga mga relasyon man, gusto niya man i-adapt ninyo, iprangkahon mo siya nga we are different, no? We are far more different kumpara sa ila. Ang importante daya nagapalanggaan nay kamo, importante daya nga i-assure mo siya kay base bala KSP si Lizelle sa imo, no? Benny, no?
kulang sa pansin or kulang sa pagpalangga, i-assure mo lang siya nga bisan hindi amok ko sina, I love you and I have a plan for us. No? I-assure mo siya nga palangga mo siya. Lizelle, salamat gid. Wala kita sa panahon. Benny, si Benny Galino aton si letter sender. Give my regards to your girlfriend Lizelle. Kung kamawera man sa kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address in small letters bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, ari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of 1 John, chapter 4, verses 7 to 21. May portion nga nabasa na naton last week, no? Pero kadto kita karon sa 1 John, chapter 4, verses 16 to 19. Dira nagasiling sa Ingles nga pulong, God's love and our kind of love, no? Lain gid. Dira nagahambal, and so we know and rely on the love God has for us. God is love. Whoever lives in love lives in God, and God in them. This is how love is made complete among us, so that we will have confidence on the day of judgment. In this world, we are like Jesus. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. We love because God first loved us. Whoever claims to love God yet hates a brother or a sister is a liar. For whosoever does not love their brother and sister whom they have seen cannot love God whom they have not seen. And he has given us this command: anyone who loves God must also love their brother and sister. So love is the key. Wala kita sang panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Basta Radio